Sa number 2, pamuno sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army nagapanindugan ng isa ka lehitimo nga engkwentro ang natabo sa kanlusong sa EB Magalona. Napatay ang mag-live-in partner kung sa diin ang lalaki ang makabig nga high-ranking mga opisyal sa NPA. Suno kay Brigadier General Orlando Edralin, bukas sila sa anuman nga pagpangunsisa sa natabong encounter sang October 17. Dugang pa niya ang mag-live-in nga Sunday Christian Job Joaquin Vargas nga Squad Leader 3 sang Northern Negros Front kag Maylin Malasaba Salgado nga katapo man sang Squad 3 kag anay NPA political instructor ang pareho nga nagapangatubang sang frustrated murder kag murder charges sa korte sa Himamaylan. Sa ilang nga profile, suno kay Edralin sila ang taga Himamaylan. Ginsili ni Jocelyn Vargas ang iloy ni Christian ang iya bata kag live-in partner sini hindi mga NPA kag nagapuyo sa kanlusong kung sa diin sila ang nagapanguma. Nagpagwa man sa pahayag ang Human Rights Advocates of Negros nga ang natabo isa ka fake encounter. Mga bagay nga suno kay Edralin, bukas sila sa anuman nga pagpangusisa. EB Magalona is a legitimate encounter. So whatever propaganda that they wanted to throw against the Philippine Army, we are open for any investigation among others inquiries. And as I can say, it is a legitimate encounter considering that we have captured several high-powered managers after the encounter. Standing warrants of arrest of frustrated murder and murder, non-bailable cases.